Ginkumpirma ni Department of Justice Secretary Frederick Vida nga ginatagan na sa otoridad ang Philippine National Police kag National Bureau of Investigation nga arestuhon si Senador Bato de la Rosa. Ini matapos nga ginbasura sang Korte Suprema ang ginhingi sang kampo ni De La Rosa nga temporary restraining order matapos ang gindagdag nga arrest warrant sa International Criminal Court batok sa nasabit nga senador. Suno pagkay Vida makabig na nga fugitive from justice o kung pugante si Bato. Kasunod sang liwat sila nga pagpalagyo sa Mayo 14 matapos manang pila sini kabulan nga pag-absent sa Senado. Madumduman nga ginako ni Senador Bato nga nagbalik lamang sa Senado bangod sa ginaduso sa mga kaalyado sini nga senador nga si Alan Peter Cayetano ila igabulos nga Senate President talos kay anay Senate President Vicente Tito Soto III. The arrest warrant is enforceable. Based on all these four basic premises, I would like to confirm. One, the Philippine law enforcement agencies, which would include the PNP, the National Bureau of Investigation, are now tasked to effect the arrest of Senator Bato de la Rosa. Senator Bato is a fugitive from justice, and he should be brought to the ICC to face the charges before him. Si Department of Justice Secretary Frederick Vida.